boses o kung budiga ang matabo sa masunod nga mga inadlaw. Sa isa kapag pakighinunanon upod sa katapos sang media, ginpahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga ang mga ahente sang custom ang nagpatuman sang ila visitorial power sa mga budiga sa Pampanga bilang kabahin sa mando ni Presidente Bongbong Marcos lantawon ang mga budiga nga posible may hoarding o kung may ginatago nga smuggled sugar. Suno kay Cruz Angeles, may ginpatigayon nga inspeksyon sa isa ka budiga sa Bulacan pero wala pa sang detalye nga ginpagwa. Sa karon, wala pa sang detalye nga ginpagwa kun bala ginhoard ang mga kalamay sa mga budiga sa Pampanga nga una ginpadulungan sang Bureau of Customs. Dihamak ini nga mga budiga sa pagkadamo sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kung isa-isahon ini nga pang-arangkahon sang Bureau of Customs, sigurado linibo-libo kasako sang kalamay ang madiskubrihan. Amo na yang mga negosyante mo luwas sa Mayo kung daw gahina ang supply, ang buot silingon gaibwal ang presyo. So kung i-hoard mo ang kalamay, taguon mo siya anay. Pag ginaguso na, reklamo dito nga wala kalamay, buyan mo ang gintago mo sa mahal nga presyo. Ang panawag sina mga negosyante nga bintahuso. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:36 na. Arangkahon tadayon ang mga balita sa palibot sang siyudad sang Bacolod. Ang observation report sang aton patrol. Kamusta? Biyernes subong, padayon ang pag-ulan-ulan, padayon man ang pila ka mga low pressure area ang nagapaulan habagat gid. Aber! Pasiplatan ta karon nga kagahon ang aton patrol sa ila sinipaglagulad sa mga dalanon sang siyudad sa Bacolod. Balita sa patrol. Biyernes subong si Aksyon Eden. Okay. Pag sinyas niya guwapati, okay. Ariglado gaman sa patrol karon nga kagahon si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Aksyon friend. Are you ready? Kabalo ko ready. Na preparado ka na, ha? Kabalo ko, ikaw yung preparado na kay kabalo ko wala na daming sakit sa tiil mo. Amo na sa'yo importante. Di ba la? Nagkupos-kupos. Hamala ko sa tuod. Correct, ah. Good. Amo na ya. Kay karon daan do malawig-lawig nga biyahe ay Aksyon Fred, pero ti kaya kay kuan mapaglambot didto sigurado maayuhan lang na, especially sang ginamuno mo na kada kagahon nga service imo bini nakatapis to aliya bag uligo. Ay. Kalay, good morning Tita Jo. Pero anyways, Aksyon Fred, is palibot na syudad sa Bacolod. May pila ka bahin nga medyo basa-basa pang dalanon. Indication of course nga may pagulan-ulan kagabi ang iban wala kabatsyag pero ang iba nagatulog manok man kay kabalo sila nga mo man lang ginabantayan sa mga kawati. Dapat halalungan gid man na kay tungod sa kapigaduhon subong may mga nagakapit sa patalim lang nga ginatawag medyo budlay kis akon magsalig ka bala. Importante Aksyon Fred, kuan lang ulo aligmat lang sa tanan nga panahon para hindi ka man masudlan sang kawatan. Kadamo sa gyapon Aksyon Fred sa mga street cleaners nga mo ni oras nagabugtaw naman aside sang kay duwa may shifting na sila gali Aksyon Fred mo. May ara pang agahan, may ara man pang hapunan, ang iban iya ka barangay, ang iban iya man ka syudad. Pero tinami kay ulan man o kun init, o kun tugnaw, o kun paang, nagatultol yun sila sang ila sining obligasyon sa barangay kag syudad para mapabilin lang ang katinlo sa nga aton sining palibot. Kaya hindi na mangin rason nga makadevelop pa sa kung ano-ano Aksyon Fred nga mga masakit. Pero
bisan ano ka mga inulan Aksyon Fred ya kadamo gid gyapon niya sa mga ginapatigayan nga buy bust operation wala gid gyapon nakaubos ang ginatawag nga droga especially dire sa syudad sa Bacolod. Pero ti ano man kadamo ang droga Aksyon Fred amot gid 6,800 lang man gyapon ang per grams unlike ya sa mga nagapanguna nga balaklon nga nagamahal na lang Aksyon Fred nga nagamahal. Especially sa bahin sa aton sining merkado, bakal kagani kamatis 10 ka pesos, isa lang kabilog do dunot pa do reject pa 30 pesos ang kilo sang talong nga reject na Aksyon Fred but silingon ang isa ka talong tunga lang abi magamit mo o kung ang piyak lang nga panapa pero 30 pesos tayang iban especially sa mga gagmay nga karinderya may ara nagabakal sa mga reject nga site kay ginapilian lang mayo kay kung sige sila nga dito sila sa mahal ang kilo subong sang talong Aksyon Fred ang raabi butang ta sa 60 70 pesos galing kay ng mga nagni na yati kung amo na ipanakot yun nila sa ila sini nga luto baw kabudlay sila makabawi-bawi man sa ila sini nga kwan ilang baligya ti ang ahos daan subong 90 ang kilo ang Bombay 150 ang bisan ang repolyo lang kag patatas tag 80 pesos ang kilo Aksyon Fred kag sang una ya ang okra do nagbulo barato kay ti 5 ka pesos ang una 3 lang kabilog subong ya 7 na dugangan abi pero ti nagamahal gid gyapon Aksyon Fred kay ang pinakamahal gid ang puti nga sibuyas ara sa 360 ang kilo Aksyon Fred te amakon mo na hindi ka na lang magsibuyas, hindi ka na lang mag-isa, diretso na lang kung ano available sa kusina, amo na lang ina. Pero importante, opdan sa pagpalangga, pagluto, kay dira lang na Aksyon Fred na garamit. Especially, Correct. Parehos, bala sa imo, bala nga pagluto, bisan ano ang ingredients, ang ara lang sa kusina, but with love, kay kaunon sa pamilya, ate sampat gid na ang imo sini nga templada. Sa aton sinuwag action halong sa tanan nga oras danlog ang dalanon dala sa proteksyon sa lawas tungod man sa ulan kag init para mapalayo ikaw sa uloy-lana trangkaso kag kon ano-ano pa dira. Stay safe mga kaksyon and enjoy your weekend. Observation report sa sa patrol Aksyon Ida na no una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:41 na. Bangon ron na. Pulo paminsar na. Kung anong aton pamahawon, karon nga kaagahon. Pwede. Damo bukaw-bukaw subong no? Isugba mo bukaw-bukaw bla sa pagkanamit, sa pagkananam sang iya sini nga unod. Isulusaw-saw mo sa sinamakan bla. Pugaan mo sa kalamundin, kagutitot mga 3 kabilog. So sa pagkanamit. Amo nang ginapulo pagita sa ginhawa ko karon ngaga. Tapos ang gaserve si mo bago tapos baligo, gatampi lang to halya. Manamit ang pamahaw karon nga kaagahon. Morning na sa aton mga kauturan ba sa pagkadamo na sa nga nagsululod karon nga kaagahon. Si Ebros Patigayon balulot to. Kasi Tuto Balulot aga pa. Si Doy Artor aga pa man nagamonitor. Si Josepina Francisco good morning. May lang pagmonitor. Kay Dan Armonio always listening. Morning tubtub gabi salamat gid. Kay Ruming Estrabon Hidalanga sang Barangay Talaban. Good morning. Kay Arlene Villalobos. Good morning kuno kay Sophia Angel Tanalion, Salvador Tanalion. Nagamonitor live sa Pontevedra with love. Gapangape ni Tiba. Likit Bisaya nga tabako niya sampat gid. Kay Armando Gabang, good morning. Kay Milvin Piñapel, ara na siya. Kay Crisilda Balindes Iman, kamusta ka? Nagamonitor sa Panglao, Bohol. God bless. Sige, ariglado. Kay Barani ni Rico, morning no kay Bukay, Aming Opsima, Genggeng Perez, Kunsing Baran, subong man, dira sa Sitio Pait, La Carlota.
kay Renato Tanuan morning man di sa Sinda Josipa Isabela tamyaw mga Tanyo family sa barangay Bago City kay Chay Miling Nida kag Idmon Bolbes kay Mercy Flores mayong aga nagamonitor sa Hong Kong taga Hong Kong da good morning kay Adi Hirisa morning sa Tabaw proper sa Valladolid kay Mercy Flores good morning man. Sige upod-upod lang kita kon kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:44 na. Ang libre nga medical check-up kag libre nga konsulta. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the Anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitindala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapusang pinaya kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, mahibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuha sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede
kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyos sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang Dinasang nga tawag nila low pressure area nga nasiplatan dito sa Cagayan kag subong man hangin habagat. Amo ina ko nga makabatyag kita panalagsa nga pagtupa sang ulan. Medyo halong-halong lang kita kay man sa mga kabukiran labi na gid iniblang may mga pilasos ka delikado. Kon padayon na pagtupa sang ulan, adlaw-adlawon niya, gahumok ang duta mo na nga may landslide kita, kag kontuman kabaskog sang ulan, amo ina nga may baha kita. Amo na nga Pag champion ang ginamit mo, may mga kauturan. Hindi kita magsaliga, basta gani mataas bla ng mga nabukid kundi ginakiha din na subong mo. Nagligad puro bukid ning norte kag labi na gid ang north naton, ginakiya din na kagabutangan dalan. Te delikado pa ina nga kung sige pagtupa sa ulan, matipag inang nagkalabilin. Amo na ang kadelikado. Labi na gid kumidlag ko nga kahoy bla. Baw ano man nga kadimalason nga abi paglabay mo amo gid ang pag hugpaas sa kahoy kabay pa hindi lang, no? Nablak isa nga inasunlog ikaw sa ginatawag kadimalason. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:52 na kay Lubic de la Luna morning gamonitor sa kay Pato kuno kag Ruby de la Luna sa barangay 30 taga barangay 30 good morning kay Maria Nulin Climaco Kompitado. Siding ko lang ang inyong ngalan, no? Oh, good morning. Nagamonitor sa Daman, Saudi Arabia. Oh, sige. Kabay pa nga medyo sto ang akong pagmeet lang sa inyong ngalan. Kay Jore Montiliano, subong man kay GM Asdilio Banaag morning. More power. Kay Richie Magallanes, good morning man. Gamonitor sa program sa araw relocation site. Tamyaw landa. Asawa ko nagaluto sang palamahawon sa bata ko nga bag-ulang nag-abot halin sa call center. Si Stephen Magallanes. Ba,
si Jinky di Alagdon agapa morning kuno kay Jeff Vilasor Star Mayo kag Doc Mat Mayo Noel Amar Alma Uligon Christine Manalo kag tanan nga pamilya sa Barangay Pandanon Don Salvador Benedicto halin sa Arizona, USA. Kayo si mong Kalturilla, good morning dira sa Binalbagan kay Manjo Arnijo Gamonitora Isosa Heights Estipania. Morning kuno kay Diana Villanueva kay Imbong Jukampo kag Kap Bito sa Maaw nagapulo pangapi na. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:54 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Life Extension Vitamin D. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, Anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gid man ni ang napatay ni kitingdalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Mga ihibalo na tungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi? May arahaw, no? Hibaluon tayo, no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sa madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede
kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma. Pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto. Ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Mga ihibalo. Dakop ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, roleta promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga-syudad sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa
senta ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Radio Philippine Standard Time las 5:05 na. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung ano man ang Aksyon Radio! Number 1! Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, Anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya Aksyon Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko rin nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo siya akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namong diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpalakapit sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio is really a family for me. I'm Aksyon Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Aksyon Radio Bacolod. This is Aksyon Wilma Antopina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Dedeng. Tapos ano may nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod sang nagluntad nga kudita sa What is the frequency of PYEZ Aksyon Radio Bacolod? 684 has been part of the Negrenses and Bacolodons. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning, until
the station closes sa signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarrera de La Carlota in the 1960s. The small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter namon nga problem sa relationship, wala man problema between sa mga empleyado dire. Pag-gather sang informations daily, muna siguro may problem namon in how to deliver, to entertain sang mga listening public, mga listeners, kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man eh. In the national arena, Aksyon Radio Bacolod received virus recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines, Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Aksyon Radio Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog kag Handurawal Awards by the KBP Negros Occidental Chapter. Modesty aside, for 3 consecutive years, Aksyon Radio Bacolod's personnel were awarded as Icon of Radio in Negros, namely Aksyon Boy Duran, Aksyon Fred Salanga, and Aksyon Eddie de la Fuente. Aksyon Radio Bacolod was also named as AM Radio Station of the Year by the University of St. La Salle, Bacolod. Aksyon Radio Bacolod is committed, no? Because nagapati kami na ang broadcasting is a lifetime process. Sige ba kami learn every day kung paano kami makadeliver din sa husto, hindi lamang sa balita, kundi ilang real public service nga mong mahatag sa among mga kapatid. And above all, yan Aksyon Radio Bacolod ang among commitment. Kapi kita. Hindi lamang sa news, hindi lamang sa public affairs program. As head of the Operation Tulong Task Force, madamo kita sa nabuligan nga nagakinahanglan sa financial support, mga naga-hospital, nga way sa inyong bayad, paagiman sa bulig sa among mga listeners. Nabuligan nato ina sa mga medical mission kag other programs sa idanon sang Operation Tulong Task Force. Damo kagin ma-learn sa miska sa ano nga butang, no? Miska sa imo nga physical, emotional, nangin sa mentally mo nga panghuna-una, naghatagid sang kinaalam ang Aksyon Radio. Kag amo man mabinuligon gid sila kay kadamo gid sang mga ginhatag nila sa amon nga mga pagpakamaayo no nga halin sa Ginoo. Sa nagapasalamat kami sa Ginoo nga gingamit gid ang Aksyon Radio sa amon nga kabuhi. Happy 53rd anniversary sa Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio Bacolod has always been a part of every Negrense and Bacolodnon's life ever since its foundation and up to this very day. Trust that we will continue this journey with you and your family from sign on to sign off. Standard time la 5:12 na. Pasudlon ta na ang report naton sa puwersa sa aton kapulisan. Barker nga ginlutang sang upod man niya nga barker padayon ginabulong sa hospital. Oy biktima kuno, wala plano magpasaka kaso. Lunes Balita. Detalyo pod kay Aksyon Eric Bagbanwa. Aksyon Eric. Good morning, Action Friend. Report ka sa Bacolod City Police Office para yung ginabulong sa Bacolod Adventist Medical Center. Ang isa ka barker matapos gintiro sa upod yung barker sa Miyerkules sang hapon sa Puro Katriban, Barangay Alhis, sining syudad sa Bacolod.
Kunin mo, Fred Badugduman, ang biktima gikilala sa kay Rodney Arivalo, 59 anyos, pumuluyo sa Puro Katilingban, Barangay Alhis, Siyudad sa Bacolod. Ang suspect nga nagtiro sa iya, nga upod yaman nga barker, amo si Rick Sanyap, 49 anyos, pumuluyo man sa Puro Katilingban, Barangay Alhis, Siyudad sa Bacolod. Sa pagsisa ni Police Captain Elmer Bonilla, hepe sa Police Station number 7, may nagpatunga nga wala pag-insindihanay kay Yap kag Arivalo, bangod nila sa parkinganay sang salakyan dira sa nasambit nga lugar. Bangod sini, naakik ang suspetsado kag nagpauli ni padoro sila nga pulian kag insunod man sa biktima kag didto may natabo kapag pinukutay nga sang ulihi gintiro sang sulpak sa suspetsado ang biktima. So kay Police Captain Elmer Bonilla, may informasyon siyang nabaton nga daw wala na sang plano pa mapasaka sang kaso ang biktima batok sa sospetsado. Ang incident is involving siya sa duwa ka mga barker sa nasambitan natin nga lugar, no? Sa initial nga investigation sa ating kapulisan nga ini nga duwa ko ka barker bulos-bulos na sila. Sang ginayo ni kuno sa isa daw hindi pala maghalin ng isa ka barker ni ang biktima, so muna siyang gininsugdan sa ila heated argument. Generic at uli ni kuno ang sospetsado sa iya balay, so ginsunod man siyang biktima kag nagdumugay ni dito sa lapit sa ila balay kag may nabatian na mga lupok ang pumuluyo dira. Sulo sa biktima, may gindro ko nung armas ang suspect kaging agaw niya. Kung galing sa gintry niya, agaw ko nung naglupok ining pinggan. Kagam nang tunahanap siya ni Eric nga napilas ng iyang wala nga kamot. But sila yung sir na igo ng kamot ya? O, pilaso ni siya. So, tagaan niya sa medical attention sa barangay medical team. And then, after sini, tingwaan niya siya nga dindala dito sa isang bamsing hospital kay ang provincial medyo congested na, so ginpakamayon lang sa pamilya nga dito dahil. So ang gwa sinigla sir nga naglupok armas tungod nga ano man aksidente nga napalupok kaya sa iya kagulingor mo na? No, sa aligasyon nagagawain sila sang armas nga sulpak pinggan kag siguro kabalo ka naman niya way na safety ang pinggan, so that's why naglupok guro kay nagdumugay na sila. Anong status sa suspect sir? So parang suspect subong ay pagit nato nakita ginabalanta mo tong iya pamilya nga kung may mo tani surrender di siya para mabalanta man ang iyang side kay sa subong side lang ni sa biktima atong ginapamatian. So mas maayo nga mag-surrender siya para ma-clear niya ang ngalan kung anong rason gid pala nga nag-away sila nga duwa. Pero initially lang taon niyo dito parte ni sa agaway sa parkingan da sa area. Amo na siya. Ang pamilya sir posigido mag-file kaso? Amo na ganing natingwaan atong tani nga ma-filing kaso, pero nagpagkuha na to statement ng biktima nga daw ma-sito na siya kuno sa suspetsado kay isa naman na siya puro follow-up man isang aton nga investigator na generic sining inadlaw kung ano gid lang ang gusto niya. Police Captain Herman Bonilla, hepe sa Police Station number 7 sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod City Police Office, sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon Eric Magpano nag-report. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16 na. Kay Richard Malayang da, good morning. Monitor sa Barangay Hagimit La Carlota. Kay Giselle Franco sa Maaw, good morning. Giselle Franco, tamyaw ko no. Si MN Erwin Gonzales diri sa amon, thanks God. Kay Nimpa Ibanez sa Barangay Tangob, good morning. Kay Sinika Mahilom, good morning. Kay Dodge Dalida, kag Perla Dalida. Ba, si Star Mayo, sige, kamusta? Dire sa amon, happy Thursday ko no, afternoon dire sa amon sa Amerika. Ari kami ni Doc Matt Mayo, upod sa imo every afternoon morning. Tamyaw ko sa mga Alvarez Mercado kag Herrera dira sa Barangay Tangoba. Sige, kay Milile Oligo, tamyaw ko no. Si Ma'am Balisa Star kag Doc Matt Mayo, Jinky de Lagnon, Noel Amar kag Alex Muntisa. Si Renato Tanyuano, good morning. Kay Milko Bilyo kag kay Todd Mating kag sa grupo Paghidait. Kay Nubi Magapan, gamonitor sa Barangay Pandanon. Si Aida Alunan, good morning. Barangay Granada, naga-monitor. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Yari na! Aksyon Radio Number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world.
even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sang pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the Anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya Aksyon Radio for me, hindi ko yan nag-gain ang confidence, hindi ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko ni nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpalamati sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio is really a family for me. I'm Aksyon Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Aksyon Radio Bacolod. This is Aksyon Wilma Antopina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan. Tata Tiding. Tapos ingat, ano may Elsa. nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo ako Lidan! Uy! Lidan! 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 Uy! Lidan! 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 Bangod sang nagluntan nga kudita sa More than just the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod, 684 has been part of the Negrenses and Bacolodnons. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning, until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarera de La Carlota in the 1960s. This small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter namon nga problem sa relationship wala man problema between sa mga empleyado diri. Pag-gather sa informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver to entertain sang mga listening public, mga listeners kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man In the national arena, Aksyon Radio Bacolod received virus recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Award. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw 22-36. Una nga bula resulta 22 kag 36. Second draw 26-12. Ikadua nga bula resulta 26 kag 12. Third draw 9-35. Ikatatlo nga bula resulta 9 kag 35. Rekta kita.
Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 kita. Jackpot 25,765,810. Jackpot 25,765,810. Winning combination in any order 45, 18, 38, 49, 21, 28. Resulta sang 649, 45, 18, 38, 49, 21 kag 28. Sa ilo kita, 642. Jackpot 6,567,885. Ang jackpot 6 milyones 567,885. Ang winning combination in any order 25, 33, 12, 7, 5, 18. 642 winning combination 25, 33, 12, 7, 5 kag 18. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:24 na. Morning. Dira sa kay Rotsel Ebanghilista, gamonitor kami sa barangay 14 sa Dawes, taga Dawes. Good morning. Kay Christian Rua, subong man si Mario Olvido Aquisa. Good morning. Ngapita tamyaw mayong aga akon mga apo si Anlene Matmat kay Ali Kaire Kagnua sa Ngasinda Lugway. Kay Jonalen Ninyal de Crepito, morning kuno kay RR Joyjoy kag Edgar Cepeda, Silis, John Dexter, Ket Macariula, Karin Guzman, Lager Diquilla, Villanueva, Bilyo. Sige. Kay Jubal Trinidad, good morning man. May lang nga pagmonitor. Sige. Morning kuno kay Boss Lito Baba Henry Kagjuan Samura, siling ni Milili Uligo. Morning da sa inyo. Kay Julpa Caritatibo, morning. Tamyaw ko lang Rolando Colot Caritatibo. Kag Julpa Caritatibo, Bindol Family. Kay Marie Chichi Pagsugiron Makilan. Pari Julo Makilan ko no. Good morning lang. Kay Ana Disales, good morning man. Tamyaw si Ramel, Alma, Shirley, Payman, sang sityo, Intigian, Barangay Kubay, La Carlota City. Sige, good morning sa inyo da. Kay Natalie Realista, may aga lang, gapamati kami, dalom istasyon. Kay Nilme Realista, good morning. May lang pag-monitor, tagsagid, kaagahon. Ari anay ari ang epektibo kag natural nga paracetamol kag pangtapna sa mga sintomasang trangkaso kag COVID. Blotter na Aksyon Radio #1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world. Even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, Anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya Aksyon Radio for me, hindi ko yan nag-gain ang confidence, hindi ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko rin ini nga station bilang
amo ang nagbulig kag naghimo gid siya akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namong diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpalamati sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio is really a family for me. I'm Aksyon Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Aksyon Radio Bacolod. This is Aksyon Wilma Tupina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan. Tata Tiding. Tapos ingat, ano may nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo ako Lidan! Uy! Medic! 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 Lidan! Uy! Medic! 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 Bangod sang nagluntan nga kudita sa What is the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod? 684 has been part of the Negrenses and Bacolod Norms. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarrera de La Carlota in the 1960s. The small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter namon nga problem sa relationship wala man problema between sa mga empleyado diri. Pag-gather sa informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver to entertain sang mga listening public, mga listeners kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man In the national arena, Aksyon Radio Bacolod received virus recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Aksyon Radio Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog kag Handurawan Awards by the KBP Negros Occidental Chapter. Modesty aside, for 3 consecutive years, Aksyon Radio Bacolod's personnel were awarded as Icon of Radio in Negros, namely Aksyon Boy Duran, Aksyon Fred Salanga, and Aksyon Eddie de la Fuente. Aksyon Radio Bacolod was also named as AM Radio Station of the Year by the University of St. La Salle, Bacolod. Aksyon Radio Bacolod is committed, no? Because nagapati kami na ang broadcasting is a lifetime process. Sige ba kami learn every day kung paano kami makadeliver din sa gusto, hindi lamang sa balita, kundi ilang real public service nga mong mahatag sa among matapang. And above all, yan ang Radio Bacolod, ang among commitment, hindi lamang sa news, hindi lamang sa public affairs program. As head of the Operation Tulong Task Force, madamo kita sa nabuligan nga nagakinahanglan sa financial support, mga naga-hospital, nga way sa inyong bayad, paagiman sa bulig sa among mga listeners. Nabuligan nato ina sa mga medical mission kag other programs sa idalom sang Operation Tulong Task Force.
Tol, plano sang pila ka mga LGU sa probinsya nga magpartisipar sa Maskara Celebration ginabi-abigid ni Congressman Greg Gasataya. Detalye sini upod kay Aksyon Art Tayupon. Aksyon Art. Good morning, Aksyon Fred. Ginaabi-abi ni Congressman Greg Gasatay ang palayag sa pila ka mga LGU sa probinsya nga ini sila ang handa sa pagpartisipar sa selebrasyon sang Maskara Festival. Suno kay Gasataya, isa ini ka maayong development kag collaboration sa tunga sang probinsya kag syudad sang Bacolod para sa kadalagan sang among aktibidad. Dugang panig Gasataya, suportado niya ang among alihok ka bangod kung mas madamo nga mga tao kag mga opisyales ang nagabinuligay. Sigurado ini nga maging mabinungahon gid ang resulta sa palaabuton. It's a welcome development. No? I mean, the more persons, the more people helping us and joining us because kinanglan magbinuligay kita tanan-tanan. So ako I fully support the move, no, nga mangin kabahin ang regional province sa aton sini nga Maskara celebration. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyon Art Tayhupon na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:34 na. Dira kay Francie Natalie Bautista, kamustada? Morning ko no sa pamilya Bautista Morales Mimes Garda sang barangay Maaw. Dira kay Evelyn Sinaon, good morning man. Ga-monitor kami ni Lani Hulagay sang Purok Gaisano, Barangay Alihes. Taga Barangay Alihes, good morning. Kay ang ilagay dato Castillo, monitor lang ko sa radyo. Kay Kuni Laparan, tamyaw ko lang pamilya Laparan, Labanigo, Torbila, kag Esparida. Tamyaw Kuni si Kuni Laparan, si Katiber Araman, si Rimar Biranyo Lingoste, good morning, ang kapita. Naga-monitor sa barangay Hagimit La Carlota. Dira kay Nilme Realista, gapamati man sila. Dira sa balay sa barangay 9. Sige, salamat gid. Nga monitor sila sa Dalom. Kamusta kamuda? Damo ga pangapida. Ako na hidlaw ko sa kapihan to sa grupo. Kanday Munsing Syukon, Joel Perido, kanday Bida Tumbos, Paricano Rivera, Gilbert Carion, si Mayor, si Lori Apurado, Jesse Sindico, Bibitan, kag Roger Aguirre. Of course, ang Minsteda, si Boy Bala, si Dot Sulibin, si Monet Rujas, si Nelson Distrito, si Diok Torres, si Larry Benitez, si Maral, si Paraed Jangson, kag Billy the Kid Caro, kanay Jimmy Candelario. Basi next week kon makahapit na kita do maayo-ayo nagawa ang aton sining pamatyag. Morning kay Ma'am Ria Villalancia. Sige, may lang pag monitor. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako gali si Shirley. Permigid akong ginatubuan sa mga hubag-hubag. Naghambal sa akon nga imnan ko kuno sa Aksyon Radio number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Art Tayhupon, the Anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya Aksyon Radio for me, hindi ko yan nag-gain ang confidence, hindi ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko ni nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-ibo sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag ng educations, information, and
mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpalamati sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Aksyon Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Aksyon Radio Bacolod. This is Action Wilma and Tupina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Nga ngalan. Tata Tiding. Tapos ingat, ano may Elsa. nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo ako Lidan! Uy! Lidan! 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 Uy! Lidan! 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 Bangod sang nagluntan nga kudita sa More than just the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod, 684 has been part of the Negrenses and Bacolod Norms. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning, until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarera de La Carlota in the 1960s. This small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when Time check is brought to you by was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter namon nga problem sa relationship wala man problema between sa mga empleyado dire. Pag-gather sang informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver to entertain sang mga listening public, mga listeners kung paano i-deliver. Sa Kapitolyo, DILG Negros Occidental nag-ugyon sa pinaslakas nga kampanya sang DOH sa CHMSU Alihes Bacolod kahapon. Balita Kapitolyo. Detalyo po kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon. Isa ang Department of Interior and Local Government ko na DILG Negros Occidental sa nakigbahin sa ginlansar nga Pinas Lakas Sittings-Based Campaign sa Department of Health kon DOH sa Region 6 kahapon. Inagipatagayon sa Carlos Hilado Memorial State University o kon CHMSU Alhis Campus, Sudad sang Bacolod. Nagpabutyag sang mensahe amo si Provincial Director Roslyn Quintana. Mensahe ini ni Regional Director Ingeniero nga nagapalayag nga importante sa mga pumuluyo nga mangin fully vaccinated kag mahatagan sang booster shots. Inabinigid ang mga yara sa ginatuwag nga vulnerable population, kalakip na mga healthcare workers, senior citizens, mga immunocompromised kag pati na mga kabataan. Dugang panikentana, yaraman ang ilas na suporta sa mga local leaders, ilabinigin sa mga respective local chief executives sa paglansar sang sedeng kampanya kag pag-identify sang mga lugar pareho sa bulutuan, malls, plaza kag worship sa diin ang mga tao ang pwede nga maka-walk-in agod nga maka-paidalom sa COVID-19 booster shot. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinovoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:42 na sa Barangay Madalag, Baira Pamilya. Good morning. Natamyaw Komunisonya, Baira Sang Rosal, Takuling. Dira kay Judge Nap Diamante, good morning. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos kag Bob Rancia, good morning man. Balikan ta kamo pagkatapos ini. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3. Aksyon Radio number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world.
even here in the US. Balansi kag that patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sang pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, the Anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya Aksyon Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko rin ini nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo gid sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulamati sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio is really a family for me. I'm Aksyon Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Aksyon Radio Bacolod. This is Aksyon Wilma Antofina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Nga ngalan. Tata Tiding. Tapos ingat, ano may Elsa. nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod siyang nagluntan nga kudita sa What is the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod? 684 has been part of the Negrenses and Bacolodons. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning, until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarera de La Carlota in the 1960s. This small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter namon nga problem sa relationship wala man problema between sa mga empleyado diri. Pag-gather sa informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver to entertain sang mga listening public, mga listeners kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man In the national arena, Aksyon Radio Bacolod received virus recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Aksyon Radio Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog kag Handurawan Awards by the KBP Negros Occidental Chapter. Modesty aside, for 3 consecutive years, Aksyon Radio Bacolod's personnel were awarded as icon of radio in Negros, namely Aksyon Boy Duran, Aksyon Fred Salanga, and Aksyon Eddie de la Fuente.
Aksyon Radio Bacolod was also named as AM Radio Station of the Year by the University of St. LaSalle, Bacolod. Aksyon Radio Bacolod is committed, no? Because nagapati kami na ang broadcasting is a lifetime process. Sige ba kami learn every day kung paano kami makadeliver din sa husto, hindi lamang sa balita, kundi inang real public service nga mong mahatag sa among mga tao. And above all, yan Aksyon Radio Bacolod ang among commitment hindi lamang sa news, hindi lamang sa public affairs program. As head of the Operation Tulong Task Force, madamo kita sa nabuligan nga nagakinahanglan sa financial support, mga naga-hospital, nga way sa inyong bayad, paagiman sa bulig sa among mga listeners. Nabuligan nato nina sa mga medical mission kag other programs sa idalom sang Operation Tulong Task Force. Damo kagin ma-learn sa miska sa ano nga butang, no? Miska sa imo nga physical, emotional, nangin sa mentally mo nga panghuna-una, naghatagid sang kinaalam ang Aksyon Radio. Kag amuman mabinuligon gid sila. Kay kadamo gid sang mga ginhatag nila sa amon nga mga pagpakamaayo no nga halin sa Ginoo. Sa nagapasalamat kami sa Ginoo nga gingamit gid ang Aksyon Radio sa amon nga kabuhi. Happy 53rd anniversary sa Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio Bacolod has always been a part of every Negrense and Bacolodnon's life ever since its foundation and up to this very day. Trust that we will continue this journey with you and your family from sign on to sign off. Aksyon Radio number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Aksyon Radio for almost mga 27 years. I'm Aksyon Artay Kupon, Anchorman of Aksyon Hotline program. I've been in Aksyon Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Aksyon Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Aksyon Radio Bacolod. Kaya Aksyon Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko rin ini nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpulakati sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio is really a family for me. I'm Aksyon Artay Kupon. Ako si Rex Cantong sa Aksyon Radio Bacolod. This is Aksyon Wilma Antopina Sugaton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan. Tata Tiding. Tapos ano may nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo ako Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod sa nagluntan nga kudita sa What is the frequency of PYEZ Aksyon Radio Bacolod? 684 has been part of the Negrenses and Bacolodnons. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning, until the station closes, the signing off.
in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ, Action Radio Bacolod, traces its Kapulisan. Balita sa patrol. Pod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Aksyon na Fred naglambot sa 88,400 pesos nga balor sa ginasuspetson sa buo ang nagkuha sa kapulisan sa Police Station 7 sa bypass operation nga ilagin patigayan sa Purok Pablo Torre, Barangay Vista Alegre, Ciudad Sang Bacolod. Ana nagpangin kilala kay Julio Sumpio, 50 anyos, isa ka street level individual, kag residente sang nasambit nga lugar. Nakuha kay Sumpio ang 11 tanan ka heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspetson sa buo. Bulubanta may kabugaton nga 13 gramos kag iban pang drug paraphernalia. Priso karon sa custodial facilities ng Police Station 7 ining si Sumpio. Balita din sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:53 na. Federal Lending Corporation. Kinapaybalo nga ang Federal Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation isa lang ini sila nagatanyag. Aksyon Radio number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world, even here in the US. Balansi kag patas nga balita. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil
ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghurago. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghurago. Sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1, upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.